Panapungol sang bagger bangod sa pagpangimon siya live-in partner cashier. Si Rojimar Sukal dito nakatutok, exclusive. Nagasambil ang bibig samtang nga nagapanumbungon sa Haro Police Station si alias Nunoy, 19 anyos, isa ka bagger sang isa ka establishmento sa distrito sang Haro, siyudad sang Iloilo. Matapos nga tinapungol sang sikyo nga si alias Mark, 30 anyos, taga-Pututan, Iloilo, sa sagwa sang isa ka mall sa Tagbak, Haro, pasado alas 7 sang gabi samtang nga nagalakat-lakat ang bagger kag ang cashier nga live-in partner sang sikyo. Yastigo ya, ma'am? Suno kay Nonoy, nakibot na lang siya sang gintawag siya sang sikyo. Kag sang makapalapit si Nonoy, dito nakagintapungol sang sospek. Ano siyang bagan ka to? Sa dinganin ko? Ano yung palapitan niya? Ano na? Oo, yung palapitan niya ko. Tapos sa nambal niya? Hindi siya ugya ko doon gulpe. Siya nagipay mo ko. Hindi siya ugya ko doon gulpe. Sa alegasyon sang sikyo, masami nga nagatchat ang bagger sa iya live-in partner nga cashier nga bulagan na ang sikyo kag mag-upod na lang sa iya. Ano nakita mo na yun sa chat? Oo, nakita ko. Ano chat niya? Ano chat niya? Biyahe na sawa ko. Kaya ari lang mo din mulat. Suno sa cashier, wala sila sang relasyon ni Nonoy, kag duha naman sila kabulan nga nagbulaganay sang sikyo bangod sang masami nga pagpanaya sang armas. Kastigo ya, pinamos ko yaw niya, tanan-tanan na naman ang ano sa society na sinusana. Desidido naman ang bagger nga pasakaan sang kaso ang sikyo nga subong preso sa Haro Police Station sa kaso nga physical injury. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.